Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:46. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, 48 minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas sa kadabalabutan sang signal sang DYEZ. Ang Action Radio sa Bacolod. Palatuntunan Action at Patrol, Lunes, Tob-Tob, Sabado. Las 9:30, Tob-Tob, alas 11 kada gabi. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ara kita sa petsa 28 na sa bulan sang Setyembre. Tuwig 2021, ilang tulog na lang. Mag-aumpisa na mga ka-aksyon ang pag-wanto-wanto sa mga luyag magtayada sang ila sa ning ikasarang agud tong magpapili sa 2022 eleksyon. Ang ginatawag nga pagsugod na sa filing sang kandidatura Certificate of Candidacy sang mga luyag magtayada sa 2022 nga pinilihay. Mabalin sa pagka-presidente, vice-presidente, papanaog sa pagkakonsihal sa lokal nga level. Amo ning ginabantayan sang kalabanan labi digit sa mga mahilig sa politika. Ara kita sa Martes nga papangalangan sa inyo sa nga palatuntunan, basta Martes. Ang inyo ka-aksyon talos sa nga palatuntunan aksyon Marlon Hervaya. Sa kalang sang regular sa gihapon nga anchorman aksyon Eric Magbanwa. Madali naman lamang ka-aksyon nga mga inadlaw nga to sa nga pagahulaton. Taga sa hulog na makita sang Pasko mga ka-aksyon ang December 25. 88 días na lang. Pasko na. 95 kano naman. Bagong tuig naman. Pero mabangkot sang kalaban ng mga ka-aksyon ayhan mapatsagan ang espiritu sang Pasko kag bagong tuig. Ate ko nako ang pahambalon mabatsagan Galing kay hindi parehos ang nagliligad ng mga tinuig mga ka-aksyon.
ang mga tao daw waya sang limit ang pagranda di kagwalda-walda subong ya tagod man sang COVID-19 pandemic. Ang karatikang sang tao daw ginabantayan. Sige lang, ari kita sa duwa na katuig na pag-antos nato no kung pwede tayo ni masiling nga nagalukdog kita sang krus mo. Paryo ni Heso Cristo bla. Ato sa nga ginabatsang subong ginaantos subong tagod man sang COVID-19. Ang kaso sang COVID-19 dito sa Bacolod City mga ka-aksyon, may 88 ka bag-o nga kaso kung basihan ta ang record o kung datos sang Department of Health Region 6. Ang 86 mga ka-aksyon local transmission bos diri lang sa Bacolod naglinat nanay naglaton-laton. Ang duha mga ka-aksyon returning overseas sa Filipinos kon ROF. Ang Bacolod City may ara sang kabugosan ng kaso sang COVID-19, 19,666. Sang magsugod ang pandemya sa tong Marso tuwig 2019. Merong aktibo nga kaso maka-aksyon niya dito sa Bacolod City o naglampuwas na 2,000 maka-aksyon. No? Naga 2026 na, busilingon amunig ang kadamon sa mga tao nga rin sa Bacolod nga may COVID-19. Alin sa Bacolod City, kaduanta ang Negros Occidental. Ang record nagapakita umpisa Marso 27, 2020. Tob September 28, busilingon sa mga adlaw 2021. Ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental mga 3,963 jutay na lang kabag ungot naman sa 4,000 ho. Ikon isahon tani mag-aksyon ang record ako ng datos ang Bacolod City kag Negros Occidental ang lapit 6,000. Lapit 6,000 ang aktibong kaso. Record breaking din yung makakso. Kung masihan nato, nagligag na tuduig. Nagalibo-libo man ang kaso pero hindi niya kaangay nga mo ni kadamugid. Ang nagduga nga patay sa Negros Occidental sabong September 28 may 7 na naman makaaksyon. Pero good news kay may 72 ka mga naka-recover kung nag-alalayo. Ato sa mga aksyon, unit reporters, sa gayapon nato mga kaupod mga ka-aksyon dari sa News Center sa mga balita national. Action and Defensor dari sa payak nga hulot. Aton maging katuwang dari ang puwersa sa ato sa nga technical partner Action Delmar Madera with the Information Technology akong IT expert Action Elway Dutilius. Nakahanda na ka-alerto naman nga ito sa mga Action Unit reporters correspondents sa paggabalbal dugay-dugay sa ilasan na natipon nga mga balita sa ilasan nga area. Apabuton na dugay ang report ni Action Roger Gotib, Northern Negros, partikular Kadisri. Action Rufo Ita dara sa may Northern Negros sa Gihapon, partikular Syudad San Silay. Ang ato sa nga patrol, temprano pa nga naglambiyaw, naglibot-libot mga ka-aksyon sa pila ka mga sunodlon nga mga lugar diri sa Bacolod City. Action John Diaz with Action Nixon Tahom. Ano ba lang mga balita ka dapat nato sa nga pag tutukan sa mga gabi mag-aksyon sa Bacolod, hindi basta-basta baka pero gusto na lamang anong nga tao kalambiyong ha dugay-dugay curfew blah may 5 minutos na lang ho alas 10 ang curfew dari sa Bacolod City dumdumon nyo gana ang mga tao dari mag-aksyon na muna sa residente na hindi pwede makapinagusto sa paglambiyong sa paglumbayag sa pagranda niya kon walda-walda. Tagod may mando ang direktor sa Bacolod City Police Office, siya Colonel Manuel Placido. Ang mando niya para sa taran-taran nga mga hepe
sang pulo ka mga police stations diri sa Bacolod City. Ang mando makaaksyon dapat iistrikto ang pagpatuman sang curfew hours kada gabi. Tumugod alas 10 ang gabi, tub-tub alas 4 sang kaagahon. Amo ini ang rason kung nga adara sa inyo sa nga lugar barsi tingala ka mo sa barangay ninyo. Termenyo bakit anda nga nagapatrolya ang police patrol car. Ang tawag sila mag-action roving patrol. Tangod na talaw pangdan nga nagadamo ang nagapinasaway. Kabisan mayara sang curfew ara sa gyapon sa dalan sa mga pampubliko nga lugar. Wala sa bungog nila nga may COVID-19 pa sa gyapon, no? Amo ning resulta kon nga ang pagpatrolya dapat hugtan. Amatuod blanding sa unang pagpatuman sang daily curfew hours dari sa Bacolod. Sigaw. Amo ni sa o kung basi naghala kumpiyansa ang pila ka mga ka-aksyon ta kadtong panahon nga ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod, hindi pa makabig nga makaalarma. Subong ginkabig ang kaso tuman nga makaalarma ho. Amo pala ning paghugot sang kampanya kontra sa ring pandemya sa una ginugtan man niya, no? Kita tama na. Galing kay Matiya mo ni bala ang pamangkot sang kalabanan. Amoy hani ang rason or pwede man ang rason sa niya mag-aksyon among problema balaging tugas sa nagapadayon ang pagparehistro sang mga luyag mangin botante diri sa Bacolod na ginasiling maka-aksyon ang iban halin sa iban nga banwa kag syudad. May nagapulaw bugtaw ya kuno para lang nga magkalinya, magka-aksyon ka, magkapalista. Pero kon aton sa nga himay-himayon, mas mayo na lamang ini. Ang naghimo sang tikang ato sa nga gobyerno, ato sa nga otoridad. Bisan ginasiling sang kalabanan nga medyo trasado ka ulihin na gawa. Mas mayo na lang niya. San sa maghala na lang kita kapawala, blada. Kasi kundi tanang mapunggan kidang pagbutyog sang kaso sang COVID-19. Mansang Sabado mga ka-aksyon dire sa Bacolod City, mayara sang ginatos ka mga luyag magparehistro. Ang nagpanong. Muning daw yung saktong tinaga, no? Kung sa mga pispis pa wala nagpanong. Gapanong ko mo? Pareho lang yung naglupad dalhin sa malayo nga lugar, naghugpa sa Bacolod City, nagpanong sa gawa sang SM City Mall para sa satellite voter registration. Subong may another naman nga lugar nga gintalana diri sa may University of St. Lasal, USLS Bacolod mga ka-aksyon, parang makomodar ining nagadamo ng luyag magparehistro. Pero ang problema mga ka-aksyon kay ang pag-obserbar sa minimum health protocols, pareho sang curfew kag social distancing ay daway niya nila madumduman. Pwede sila maigo sa curfew nga man kay tungang gabi kagagahon nagabiyahe sila ya nakadto sa Bacolod. Para mando ni Colonel Placido mga ka-aksyon sa pulis, ang marakpan nga magsupak sa nga pagsulundan dapat isyuhan sa ginatawag nga citation tickets. May baleran kasni, mamayad kasni, o kung i-reprimand, mag-reprimand ti warningan lang eh. Kung isa-isahon tabi, so salos tanan siguro nga mga registrants ang nagapenitensya sa paglinya gabi pa lamang kung kaagahon. Pwede makabig nga violator sang curfew mo. Why man nabutang rason nga
mahalin kas balay mo, mabiyahe ka, ay maparehistro ka, nga magtupa sa oras nga curfew hours mga kaaksyon. Kung isa sa naton, damo-damo ang madakpan sa ato sa mga kapulisan. Pero nga hindi ini mahimo. Ang rason simpleng-simple lamang dari mag-aksyon. At ang una bes, kung dalon ini sila sa police station, basi magsobra pas tinapabla at pang-isda sulod sa nga lata. Salipot sardinas, ang kahimtangan nila bangod wala sang pasilidad. Dari sa Bacolod nga pwede dalaan sa namo-damo nga mga health protocol violators. Ang iban gari mga kaaksyon, aralang ginapatulog sa gymnasium. Sagwa sang police station, pulaton magkagahon kang Napoleon. Pero ang kakatabo sa mga kaaksyon, akon mayara sang marakpan isuhan lang sang citation tickets sa ginatuwag sa mga curfew violators inasa. Nagambalo na silang pwede puli lakmonay kay curfew na. Simple lamang niya. Pero kung hindi pagsundon, kasi bumirang sa mismo mga tao, bla, pwede man sa Bacolod. Tangod ang laton-laton, subong sang COVID-19 mga kaaksyon. At daw 120 km per ora nga dalagan sa salakyan mo. Ang kadasigon sa pagdamok, bangod sa ginapatihan, mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Bantayan natin maka-aksyon kung ano ang masunod sa rin nga senaryo dari sa Bacolod City. At yung Bacolod City ara sa gihapon na paidalom sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Ang GCHR na quarantine classification naton, pasalamat na gani nga mo ning pagdamo sang kaso. Why gin pasakasakaan ang quarantine classification. Kamanti kabodlay nga pasakaan ang quarantine level sa ka lugar mga kaaksyon kamayara na niyang ipatuman kada nga lockdown ti ang lockdown sa Bacolod City damo sang nagantos. Lockdown na dudla na kay kabodlay katama. Alas 10:04 na mga kaaksyon ho, curfew na. Ang ato sa mga official sa barangay, labi sa mga opisan, gapula bugtaw, mga village watchmen, mga kaaksyon, naman sila nagamonitor dahil sa mga areas of jurisdiction. Ano ba ginibas sa mga balita sa bahin sang lokal? Ang problema nga ginatugas ang COVID-19 sa Bacolod pati gani sa Negros Occidental, tumanagid makaalarma. Sa Bacolod mga kaaksyon, ang Emergency Operation Center kon EOC, kung sa mga simbahan pa mga kaaksyon, ang lingganay ginabagting na. Bagting agod ipabalo sa mga tao nga dapat na seryosohon gid ang problema dala sa COVID-19. May rason na nga mag-alarma ang mga tao sa sige-sige nga pagdamo sang mga tao nga kakatipikan sa COVID-19. Ang iba nagakapatay pag-ani mga kaaksyon. Ang panawagan kag kon mahimo palang singgitan sang sunod sabong sa mga tao, babakuna na kamo. Go get the anti-COVID-19 vaccine now. Muna sang panawagan sang sunod. Si City Administrator M. Ligaspi ang among concurrent EOC Executive Director kag COVID-19 Vaccination Council Coordinator. Amo ang nagpalabot sa ring tuman ka seryoso nga mensahe kaina sa hapon. Kati subong damo na sang nakahibalo sa mga aksyon na nakapost ni sa official Facebook page. Asa nga Bacolod na si PIO. Dapat tumanon tara para mara sa kayuhan naton taran. Ang rate sang infection subong nga Setyembre mag-aksyon diri sa Bacolod grabe rin pagsakay. Ang comparative EOC data ginpresentar sang EOC alarma na kayo. Bangod ang ulihi nga isip mag-aksyon sa COVID death ara sa 122 nga napatay. Subong na nga 2021 sa Bacolod lang na.
Ang Negros Occidental may separado man nga record na kaaksyon. Amo tong report ko kay nasang udto. Sus makin mo nga may duwa ka adlaw sa subong nga bulan sa Setyembre mo. No, nga may ang nagkakalamatay tag 26 isa lang kadlaw. Isa lang ka papagawa sa resulta. Kinabing di malarmas naman. 122 ang napatay sa buong September 2021 ikumparar sa 76 lamang sang September 2020. Ang average sang kaso kada adlaw 109 infections daily. Kag ang mga health frontliners mga kaaksyon nagpalayag na ang mga ginaigo sang severe COVID sa hospital mo silangon lala nga sitwasyon sa nila sa nga lawas samtang ginatinguan nga mapaayo sa ospital, amo ang mga wala makaagi bakuna kontra kagawang corona. Way naman kita sa pamatud-an eh. Napamatud-an na ang bakuna maka-aksyon, isa sang pambato nga pantapat para hindi matamaan ang ato sa nga lawas kung niguon ginman sang COVID-19. Matigdas ini nga pahanumdum sa taran-taran. Bisan pagani nga bakuna, doon na eh. Di na pwede nga baliwalaon ining kaso sa COVID-19 bagod tanan ang inapatihan amo na ini ang Delta. Kaysa ka highly contagious SARS-CoV-2 virus strain. Mas pinakamakalalatong nga sa isang virus. Kan-o bala ini mapahagan-hagan kag magbalik sa normal kaimtangan sa Bacolod City ag Negros Occidental. Ang sabat sini nga pamangkot maka-aksyon, hindi pamabalaan. Way sa makabalo sini, tango na makahatag lamang sa solusyon kag sabat sa sining palamangkutanon wala sa iban kundi kita tanan. Ako, ikaw, kita tanan nga nangatawo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Importante sa ang kooperasyon, ang pagbinuligay, ang paghugpong o kung pag-isa sa gera kontra COVID-19. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang sa balita nasyonal, isa lang monohon ko, no? Ay basi makibot ka mo kababatian yun eh. Update politika, no? Sa national nga level. Update sa mga kandidato sa pagka-presidente nga luyag magpapili sa 2022 nga eleksyon. Mati sa Mayo. Ito on ginang bawala matin-an nyo dabi sa speaker sa radyo nyo. O kung sa inyo sa nga cellphone sa mga nagaboritor sa ato sa nga live stream. Aran na. Kay may bag-o nga ngalan maka-aksyon nga nagtuhaw nga mapapili man presidente. Hoa! Kinasiling mga ka-aksyon nga hindi man gid sikat ang ngalan niya. Pero may damo man sa nga sumalakdag. Alin sang una nga nagdeklarar, di ba una nagdeclare Senador Panfilo Lacson. Kinsundan ni Senador Manny Pacquiao. Kinsundan ni Mayor Isko Moreno. Mababala na sila so far ang tatlo ka mga nagdeclare. Subong may ngalan nga bag-o. Pero kung eleksyon sa Pilipinas ang ato sa nga istoryahan, ang ngalan hindi naman bago. Kaya nga man sang 2019 nga eleksyon, nagpapili ni sa bilang senador sang pungsod sa Pilipinas. Galing sang 2019, 62 to ka mga kandidato sa pagkasenador nagpapili mo. Diin siya, nagtupa ni siya sa ika-38 nga pwesto. Medyo malayo, no? Kung layo gid man. 62 mo, ika-38 siya. At naglapaw sa katunga. Dito sa nagtupa sa ika-38 maka-aksyon. Sin o ini. Subong ang iya sa ngalan nalakip sa mga balita nasyonal. Although nga hindi gid man magabig nga headline gid bla. Galing kay ti balita nasyonal makin mo presidente papilian mo. Ang ngalan sila maka-aksyon Leo de Guzman.
Aksyon del Mar, wanik bate mo. Sa ngalan, Leo D. Guzman. Sa idalom sang Partido Lakas ng Masa, PLM, ang alyansa na makaaksyon is Labor Win Alliance. Tag-o sa palabatin anyo kundaan. Kung ako mangkutunyo, bilang isa kakatapo sang media sa sulod sang sobra na duwaksman, duwa ka dekada, ang alan ni nga Leo D. Guzman, hindi bag-o para sa akon. Ngamon, eti nagaserbi ni siya bilang chairperson sang Bukluran ng Magagawang Pilipino. Labor leader ini sa makaaksyon. Raman kun kaysa ang ngalan niya sa mga balita. Ang balita sa mga adlaw makaaksyon kay may ara sila sang Virtual National Convention. O, di ba? Boselingon may grupo man. Amo ning grupo nga Partido Lakas ng Masa. PLM. Dumduman ko naman nga nagligad, nagkabati ako nga si Brad Pitt bla Aksyon del Mar, no? Brad Pitt bla, ning komedyante bla. Gin-recap ko rin itong isa ka interview sa iya. Angot mo sa mga party-party niyo. Iyambal ni Brad Pitt, ako luyag ko magtukod man sa akong sa ding party. Iba man ko sa ano ng lansang party, partido mo. Siling niya Partido Pagsilang. Oh. Partido Pagsilang. Siling sang naga-interview siya, anong busilingon silang Partido Pagsilang man? Siling ate, simple lang birthday party. Partido Pagsilang. Niabot silingon sa na birthday party. Ayo, komedyante mo. Kalikantang balita makaaksyon, angos siling pag lano nga pagpapili man presidente ni Leo D. Guzman, ang labor leader. Ang ginbaton niya ni ang nominasyon sang grupo niya. In-nominate sa mo nga dapat mapapili presidente sa 2022 election. Sabat niya makaaksyon sa nominasyon sang iya sa nga grupo sa Tagalog nga lingwahe. Sa niya tinatanggap ko ang hamon niyo. Laban talaga tayo! Laban talaga! Oh, pato kung matabo makaaksyon ang gwa sinimon May iba ni nga mga kandidato sa pagka-presidente nga bisan bantog pangalan, masapsapan ng buto nila law. Mabuhinan pa yung buto nila kay nga di kon supporter siya ni Leo D. Guzman niya, dito na mabuto. Mabuhinan yung buto sa iban. Kung may ikasara sa pamangkot, may ikasarang bala ini si D. Guzman, yes. May ikasarang may grupo gani. Galing kung basihan tan dalaga na kung sistema bala sa pinilian diri sa Pilipinas. Balaan na santaran ko na nung matabo Ang isa diri sang ginakahangawan mga kaaksyon bangod base na son nga adlaw. Kibot naman kita nga may ara man ngalan nga magtuluhaw. Ang sunod-sunod na lang blaw. Aga sa pagsugod sang filing sang COC mga kaaksyon October 1 to 8. Asing opisina sang kumalik dito sa Manila ho. Hugpaa naman sang damo luyag magpapili bila presidente. Amo na ang ginakahangawaan ta. Agbase ang sang una nga mga nagpapili ang nag-file sang ila sa nga kandidatura. Tumdom ka mo nga base magbalik blaslaw. Ato bala ang nagpakilala nga nobyo ni Chris Aquino. Kaya ito man tumakon siya magdaog bilang presidente, bayaran niyang utang sa Pilipinas. Mayara man to kung magdaog sa presidente, ang sweldo niya, ihatag niya sa mga tao sa Pilipinas. Kag mayara man gadi nagpakilala nga siya ang tag-iya sang kalibutan. Pero ari. Ay pantapat drama ka-aksyon ang gobyerno. Kasi rin paalaw buton ng eleksyon ho. Natakan ko nung kumilik ka ang gobyerno
Kagkon magbalalik ini nga sahi nga mga kandidato, hindi na sila maghala kadtos kumilik daw ka mag-fill up man sa COC. Ang balita bangod ang Kamara mga kaaksyon, ang House of Representatives damlag lang nag-aprobar na sang hagna, sang bill. Angon nga kon mangin isa ini kakasuguan, di dapat tingwaan nila nga pasar ni antes ang filing sa COC. Kon mangin kasuguan din mga kaaksyon, amo ning himuon nila nga basihan para nga ang kandidato nga mag-file sang COC kag mapamatud-an nga isa gali ka nuisance candidate mo silingot ti pasabad-sabad lambla, wala sa ikasarang sa magkampanya, wala sang plastado nga plano kung programa mo nang ginatawag nuisance candidate diri sa Pilipinas. Only in the Philippines man na mo. Iban hindi man naguro makita si iban nga may nuisance candidate Dahil ito ang porma sa eleksyon to kumpara diri sa Pilipinas. On mga kasuguan din ng mag-aksyon, kag mapapatudan nga nag-file sa BCOC, papili, presidente mo tabi, kag nuisance candidate, gli mo tahan, patungan sa medalidad o kon sa simple, pabayaron sa mahal, mas mahal. Amo na sing House Bill 9557 mag-aksyon, providing an efficient procedure for declaring a nuisance candidate and imposing stiffer penalties on the aspirant trying to mock the election process. Nang medyo himuon na ba nga nabutaw ang election process sa Pilipinas, ang kumalik mag-aksyon amo ning pagkamanduan nga maghanot sa padilidad nyo. Pagpatong sa multa, ang minimum sa 100,000 pesos man lang. Masarangan bala sa mga nuisance candidate ng paglawag ko, hindi. Yes, ang isa masarangan niya gid. Lari na atong ginmention ko nga kandidato nga nag-file ng liligad nga mga eleksyon na nagsiling sa kon magdaog sa bayaran niyang utang sa Pilipinas. Pila subong utang sa Pilipinas? Subong. Ara ang utang sa Pilipinas subong World Bank 11.6 billion, hindi 11.6 trillion pesos. Bayaran ganito sang kandidato, utang sa Pilipinas, ultimo nga 100,000, di bayad. Ayaw tanay mo nila 1 million minimum. Pero tarang-tarang mag-aksyon, mabalaan tani sa katapusan nga filing sang COC sa Oktobre 8. Saksmana ni. Umpisa Friday, Tob-Tob next Friday. Ang eleksyon sa Pilipinas. Only in the Philippines. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Alas 10:19, 10:19. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Siningabahin, observation report sa patrol. Sulusin ingon tabi kung diin nga mga lugar ang tawhay na kagmalinong. Diin nga mga lugar nga pwede mo pambatian subong ang huni sa kapispisan. Yari de. Sa lagon pwede, damo kahoy na. Sa patrol with action, John Diaz. Action! Night Patrol! Field Reports! Action dyan, mayang gabi sa report, please come in. Walay na party time. Kay basi madak pa naman ka mo, di ay. Ay, oo, may nadakpan galing sa Villamonte, no? Nga nagamuman to Slayman. Pista to ko, no? Te, kon fiesta, nga mo to ang ilas nga nagpabayli-bayli to slag, no? Why gini sayo, di Ay, lang pisto ya. naman. Oh. Nang bisan pista pa kung kayong sindig nga delikadong delta, kung kita binutsog lang ang kaso sa COVID, na binturar ka pa mo yan, bayli-bayli na. Okay na naguro kung sunod balay nyo da ka mo ba, pamilya ka mo, pero kung maglaktang may drama mo, inaiguro doon tinunto na ng obray mo yan. Hindi na yung sakto yung mga mo para, kundi, paano lang, iba tayo nag-aksyon ng polis, kaya tinakop pa rin pala mong kutanon kung nakakot ng polis, wala naging nag-aksyon, kaya wala nila ito nilagin pang dakop to, sila pa nabalikan na naman na, kaya kung naman ito ng polis,
no? Way kita na balaan ang ila dito nga ginapang himo aksyon na Marlon. Maring gabi sa itong aksyon, gabutsog ang COVID-19. Ang drugs gabutsog man. Oh. Maganda. Subong adlaw do si pisip ko, subong lang adlaw may 13 kaging sulod sa selda kay tibangod sa droga. Hello. Eh subong gabi may nagingagaw, backup ito, may Oh. nagandak naman sila bayba sa singkang na naman. Singkang Sa naman? punteriya, giniyasang barangay. Kabalo kaangin mo, no? Laki na nga mga lugar. Oh. Nga kung may baybas, dumaamo gini. Hindi dumaamo gid. Sa Temprano, barangay 2. Oh. Sa Nguluapon-apon, barangay 27. Oh. Sumong gabi, nagbawi ang barangay Singkang. Ang ambag nila, muna ko nagtawag North, Central, South. Kompleto. Yeah. Barangay 2, North mong. Oh. 27, ari din sa Central. Oh. Singkang at sa South. Ang bala, hindi pa maperdi. Ang South, ito yung mahingagaw. Okay, basip lang yung hingagaw sa Corbading. At di biragi flying hingagaw gito sa mga gabi, no? Ano mga kakson sa tumatag palimati ang Dalan Araneta, Liguana, diri. Ang problema lang, kami porson gito gyapon dulom, no? Diri ba sa tangog dampi sa may daan nga bakapit? Ayun sa unang problema, dulom ginadiya palabot sa Nagardindil. May sugas nga sandalan pero hindi man di ka sustainer kag ka sako pulit sa bilog nga area. Namin kung tali kung masanagan kitang bilog nga daan. Ang budok nga kabudlag ito sanagan ng dala, no? Lalabot guro nga ginasunod ang mga suga, ginapangawat. Doon man may pangawat sa suba. Pero nga dulom ginang mga dala, no? Na, ribot kami subong gabi. May nag-obra, inablang LED, inablang action mga do nag-akon gabi, inablang sa naglabas sa dalan, yung nag-kuret. May nagpa-obra, yung ginabutangan na Manila, pang saksakan na Manila suga. Ang lain, ba kikisa kayo mga Pinoy, blako ay obrahon, likat-likatan, kag doon naman sa tao, ginapang lukit yung mga tunto, no? Lukit, kung gina nila, kag iban, kakibot, kag gina pangbaligya na lang geda. Dapat hindi nila kay para na sa mga motorista. Para hindi sila ma-aksidente sa dalanon. Ginbisita lamon karon nga gabi, black ang balamon, base blami ara naman may makapit ambulance. Dito may nasalo, balamon doon tumandi abay pamandi tao may kapila. Kay base blamon ni oras, blami nagahingagaw na doon pila para temprano paslaw. Hindi na lipod hindi na ano ang imposible action man mong iban di. Sampo to pinadala ka bilog ang ginakomodam nila. Kung nakomodaran ka maghapon ka na. May aral ko na yung kisaya, alas 12 ito ang gabi, kapila na mong ti maparistro ito. Kilala ko na ligad, yung mga launa sa kagao, nagapila na din sila. Kaya tinala ko na blaksyon mo, kung nagapila na din sila launa sa kagaon, nakagwa man sila, no? Tipik curfew na mong. Muna gani, muna question dati amo ni ganing rason nga gin stricto sang kapulisan ang pagpatrolya na ho. Kaya pwede na sila masaway. Bantayan na sila action dyan. Oo. Kaya taon na ito, ang alauna na alas 2, alas 3, alas 4 pang sugod mo nga pwede ka kagwa kahit alas 4 ang curfew. Pero iba niya sa una, nga na ang sugod ito alas 3, alas 2, gapila na da. Kaya ba temprano pa. Pero kung nung doon na, usually dapat mga adlaw na alas 4 ka rin mo sugod na pila, hindi ka mo nakapila. Alas 3 siya, kaya bawa ka mo nakagwa, no? Losol mo sa pulis, karoon na checkpoint, health worker, kasi hindi man infacto goro, no? So, binibisitahan rin namon, sitwasyon sa mga gabi dola pa. Why pa di, hindi masyado may nag-standby, why pa di may nag-libot, aksyon na Marlon subong gabi, no? Anyway, sunod na sa publika, linong lang, okay na masyado tao, mga jeep na lang daigaw, lahat ng mga gingagaw man pa uli. Pero iban, basta mo sinioras, mga nag-trabaho, bla? No, nag-ubra kag iman pa. Kaya naman isang live namon gapamangkot agad ang kalabanan sa ilang mga Christmas song. Gaka ano sila action mga gusto na ginila makabati Christmas song. Der na mo pero kadasig na no. Pilalang kadlaw October na naman, October na. Ano ng October? Biyernes, no? Biyernes, October 1. Correct. Ano sa mga 28, 29, 27 to 29. 30, October 1 na sa Biyernes. Gili, pinala ng kadlaw, ilang tulog na lang. October 1 na, kadasig lang. Tapos October, November, December. Sala sa tumakakson, no? Labuton tagini ang December ni. Kaya para kung mag-abot sa December, kani kalabanan sa ito nakabakuna na. Update dali kagabi katawi-tawa. Ito sa kibakuna ni Papang Nixon Action Mall. Kita mo ito picture ya? No? Namin ito mabakuna ni Papang. Kapag paabot niya siya, pero mala siya.
ginto blokas, kung kwalipikado ka naman lang, no? So, na ibandra, pwede kita mo kapabakuna, nag-apit ka din sa mga binawas sa may Jollibee, oh. Wala mo na, apit na sa Jollibee, ito ko yung Mayo, di mo nagapang bakuna, eh. Okay na? Ha? Approve na? Okay na? Okay, Mayo, di nga pang bakuna, bali pa pang to ka Mayo, to sa gapa bakuna sa Jollibee, oh. Ang mga ko, balikan to, tuloy ako, narapat siya, oh. Kamaling nga advantage kita kung hindi po bakuna kagalino kaya may makita kapag dyan nga iban pag dyan. So may City Mall, Boss Goldenfield, Action Mall, may vaccination. City Mall Mandalagal, may ara man. Gaysado City, Robinson's Place, may ara. SM City, SMX, wala. May vaccination man, Boss. Sa North Terminal, may schedule. May ara man sa may Jollibee East. Sige. 9 a.m. to 6 p.m., 8 p.m. to 8 a.m., 24/7 na da. Sa Ayala, may Boss with Flora parking area, kagaya sa South Parking Mall, Action Mall. Sa mga eskwelahan, Central Market, Boss, may vaccination schedule man. Iyan, iguro ka Vax I Action Mall, no? And then police station number 1 sa atin, 2 p.m. to 5 p.m. May pangbakuna, dala sa may backup 1. Sa may plaza, Damti, no? Okay. So, Biyernes, mayara man vaccination. Pag 2-day grand vaccination drive. Action na Marlon. So, sa iban nga wala pa na bakunahan, pabakuna na kamo. Para tanan kita na bakunahan. Bakuna kontra COVID-19. Hindi bakuna sang iban. Mga ka-aksyon ang patrol, kagang mga kapulisan kasi sinundanay lang kami. Sige man nila libot, kag-conduct ang saturation drive, ginapangusisa nila. Especially yung downtown area niyo, ginapang-check nila. Kaya bakit ba may nagalusot-lusot dahil sa mga market, dre? Kaya nagapang bulubantay lang kung ay tao, kag mga buklas ba sa mga malalagyan, dre? So, di ginabantayan, dre ka mga puwan. Dapat libot man nila, pero gas-conduct man checkpoint, back-update, ginapag-linto namon sa may panakoy. Nag-conduct pa sila sa checkpoint sa buong gabi. Even, dre, back-up 7, no? Si Police Lieutenant Saison karon ang in charge 3 nagakandak man sila sa checkpoint maka-action diri sila man nga area of responsibility. Halo nga ang mga sarakyan alin sa may panokoy pakadto tangob. Kung nagaliko ka mo sa daan nga may daan na gida, dahil bulangan, no? Dahil bulangan action mahinay lang. Hindi ka mo sa inner outer lane labay. Inner lane ka mo labay kay kung dasi ko padalagan nyo sigurado salok di ka mo digdo sa ginukot-kot dira ka prime water. Problema ba siya mas sa mga ginapang kot-kot nila, kaya ginapang excavate ng term nila, why sila gamutang early warning device? Dapat butangan na early warning device para layo pa lang kitao na kag distansya mo ni problema mo kadako sa mga proyekto ni mga early warning device ng iban nga ginapang kot-kot nila mandalaga na mo manon mga areas mo gabi mo na mo ni mandalaga naton kibuta golpe lang may katumpok kaya kag may mga ginapang buo-buoan digto dapat na kung may mga amo sila ginapang kayo siguro advice naton sa aton nga mga opisyales ginagalaan do sa proyekto butangan gid early warning device ang tuyo sinati para malikaw aksidente kay isa kung di ka murot dabi sa ninay pagpadalagan niya kung di ka murot kibot sa golpe sa banga niya buo nagle ate disgrasya dapat butangan kita kay para likaw sa nanuman nga mga aksidente mga ka-aksyon karon na detalye naman ini kagatong halo liman og blakson mga gabi to kita sa may alis bo pertik laba sang manog mga 3 kilometros, niwang, ambal ni Captain Bonilla, niwang ang manog. Naway guro na sang kalanon man eh. Ambal na ganyan pang kita, siguro kalanon, kita mo sabor, balayan kaya. Anong masahe to? Anong Magkal, bakit lekado man? Ato sa action mas balayan, blas ba? Kasi may kisame na bladampe. Oo. Usually, di ba, dra sila ka panot-not? Paano kasaka man? Kasaka ko rin na nilang siminto, no? Oo eh. Alam ng semento, aksyon na dyan nga hindi man silang flat kay hining bla na may garas-garas. Wala na pang wrapping. Oo, pwede na sila kasaka na. Ay, tuon. Wala ka rin na finishing. Pwede na sila galit. Mo to, sakas ba yan? Ako sa bagay, kita ko to semento. Tublang wala ba na finishing o wala ba na pang hining na? Kataklad siguro. Ito dito bababok. So, may lablaba. Sa 3 metros nga daan. Laba na yung 3 metros. Yan, iwang pambalo sa binuli. Yan, ikaw ni itip gini mong problema ito ng mga kabataan, serya. Na, base na makagat yung labo, kadelikado, action man. May pagka-Maldures, kalakson dyan naman, Gamay, uniwang. Wala ko rubla kinaon. Pektado, masang COVID-19 ko. Pektado sa COVID, guro. Bago sang COVID, man, ni, masinat na ito COVID,
Masib na kami makagtanong lahat. Nalalong halong ay check yung balayan nyo doon sa may kisame. Na kay TS, nga ang kagabi. Ito nakuha nila sa kisame. Ito mong, pero ayaw mo ba kayang tagabipat? Sa balo mo magdakop man o, kamay delikado, ito dakpo na siya. Kasi babaw bla? Kay ang tendency, kaysa ka man o, may ara, malupad lang malumpat. Na delikado na kung maglumpat mo, pero ito ay kinumpat ng manog to. Agin singit-singit nila, o dinakop gali nilang ulo, gulpi. Magdakop ulo, sulod ang lawas, buyan ang ulo, sulod kagin puto sa sako, no? Sadya mo to ano una, basib lang sako, may busdo tao. Yawa na gito pangita ko, dinagkatong manog. Ito po, gintin over na to nila sa may dito ba? Sa may DNR? Abay ko na sa 39? abay ko na sa quarantine facility. Ay, ito delikado na kung pero mati ko to, kung magalayo na kung nadubuyan nila sa correct. Sa Heritage. Meron daw sa Don Salvador? Dokumate ko na mo, mayara na. Oo, Don Salvador ko na nila to dalon. So, basi dito nila guro tatapon, kay for safety, masang manog mismo, no? Report ako mas bulo sa kaya tanod din ka balo mo magdakop manog. So, ano may ari din na sikat yung kapang dakop manog mo? Kasi ganun man? May mga ano na yan, may mga eksperto, akson na dyan nga tao sa pagpanakop sa manog yan. Labi ng kubra bla. Ay, hindi kayo budlay na kubra ya. Damo ko na kilala maya magdakop sang kubrang manog. Pero kung lakson mga personal, di ba ako kita kubra? Sa personal sa kwan, totoo niya kubra sa kwan, manog. Oo. Ako kakita na ko akson dyan, kasi kunas balay namon, dadwa ka bilog mo. Ay, to, yung kaya kubra, kung delikado, kagatindog na kabay? Ang manog dakop, sila akson na dyan, may mga teknik na sila. Kung paano, kung ano ka nga time, ano nga hulag sang kubra mo siya, dakpon, no? Biara gani akson na dyan sa video kita mo da, nga dugay-dugay sang pusing niya, way gigiho. Ginabantayan niya ang giho sang una sang kubra. Balik kung hindi ka mag-iyo, duway mo na kung ganong kubra. Muna sa ang, kung ano, sang pamatasan sang kubra akson dyan? Oo. Pero ka mo dahil sa kubra, dasig sa mag-iyo. Bukas laimi, bla siya nga yalawas, tigarakat-lakat yun, dasig-dasig lang ako, no? Ang iba na rin yung mga muna niya, do hinay, do bordagol, bla sa giniwaw. Pero kung nagiging ko gaano, ando, maksunod kita kubra, pinakulbango naman, ogi. Ang mga mo nga manog na, hindi ko mahilig magkulukapyot ka daan, may mga zuzo na bla, baw. Iba ni mahilig na magkulukapyot na kung lagko ka mga manog, yun, no? Delikado, kulbango na yan. Di ba ng yellow akson dyan? Oo, Naku-dako na ba lang yellow? Na mo na pinakabuot ko, no? Huwag na ka pang ano mo? Hindi mo paktanya, yun mo. May baba mo. May baba na yung daan, ya? May baba na yan. Ano nga manog, ginakulbaan mo, ya? Ano nga manog, magkal? Magkal, kung sa papangkulbaan, kung sa magkal? Tiyan mo to sa lihis, magkal to? Magkal. Kaya hindi to yan, yung brown tail, brown black to yung color. Ang magkalang sumanga na kita sa may area sang alihis. No? Halong sa tutaran niya makakson para likaw kita sa mga accident, incident yung makakson sa palibot, manig mo sang sulad sang Bacoor. Bantay detalye, nga natipon sang patrol, mga balita makakson sa mga gidamang nga kagabi. Sa tutaran niya makakson tandaan, kaya isa sa marason
Direkta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Okay, acknowledge na nga sa ato sining live stream sa sinigad ng mga tanion. Inday Blaza, mayong gabi aksyon na Marlon. Von Arnie Doria, good evening. Si Ma'am Yvonne Buiser, salamat. Dan Sharing, salamat. Si Ma'am Yvonne Buiser, kag sa imo sa nga family. Thank you. Fernandez L. Eric, mayong gabi aksyon Marlon, kag sa ato sining mga kaaksyon. Sherilyn Oro Javier, good evening. Monitor lang kami. Okay. Fernandez L. Eric. Okay. Alex Monteza Arana, happy 7th wedding anniversary to the most sweet couple of Minnesota Star Mayo, Doc Matt Mayo. Congrats and more power from Alex Monteza. Christine Menyez Villalobos, ara kami sa Barangay Pandaron, DSB. Milal Oligo, arana, okay, araman si Jinky Dialagdon, Ma'am Lida Zamora Yamagisi, Liliking, upon si Mr. Milal Oligo. Maria Teresa Hofilinia, mayong gabi. Okay, ara sa Bari Cafe, si Milal Oligo. Si Dare Delicano, tamyaw ko kay Reynaldo Jake Delicano, Operation Manager sa DHR Agency, dira sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata Bacolod, from Security Guard Dari sa iMart Hilado, Huaming. Maayo lang da si Gabong sa monitor kag pagpaurok-urok ko. Dari Delicano. Okay. Good evening man sa family Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag sa family Tihado sa Miagaw, Iloilo. Wala si Sir Philip Alonsagay. Okay, salamat Philip Alonsagay. Okay. Trillanes, Dr. Willie Ong, hambal ni Alex Montes. Jinky Dialagdon, mayong gabi Jackson Marlon. Mayong gabi, okay. Kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Nuwalamar, Alex Montesa, Milal Oligo, and all family, Barangay Padaron, DSB. Salamat. Watching from Arizona. Si Dilo Terio Acosta Gari, mayang gabi. Teresita Oreta Kahuraw from La Carlota City. Ricardo Gayorgor Aligata Jr., good evening sir, from Paranaque City. Thank you. Star Mayo, good morning Action Marlon. Today, celebrating happy 7th year wedding anniversary. No? Kay Star Mayo, September 28, 2021. Wow, thank you, good. Ma'am Vanessa, Ma'am Star Mayo. Dara sa may Rochester, Minnesota, USA. Thank you so much. God bless. Okay. Maria Liza Denisa, good evening, Action Mar. May chance sa ayahan, ma-extend ang registration sa Comelec. Approve na. Extend, no? Kay Ma'am Maria Liza Denisa, extend ang voter registration until October 31, no? Until October 31. Approve na na. Okay. Noel Amar, Jinky Dialagdon, thanks Dai. Okay. John Pilais, mayang gabi, sir. Ang manog stay at home pa ang mga tao di sa area. Sang panaad, dampi, gaginutok, permi daw, wala bahadlok, malatnan COVID. Wow. J.R. Amodia, good evening. Josie Lynn, mayang gabi. Alright, hello. Okay, Josie Lynn. Ayaban, dugay-dugay, balikan ta naman. Thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na!
apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, simple President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, Pabalik sa ato sa ring pagpangalagat sa Aksyon at Patrol, alas 10:48 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Medyo tapos kita sa oras ta, ano? Sige, ang ato sa ring ang report sa ato sa ring mga Action Unit correspondents sa reporters. Maalang-alang guro, no? Sige. Ang ato sa nga patrol sa sari nga mga triyon. Aton na lang sari balikan. Ang balik report ni Aksyon, John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa detalisang report, please come in. Action mga antes ang balita, i-plus para ko lang nangyari subong gabi. Ano plus pa lang, alas 10:51. May report nga mga pasado alas 9 ang tak nga sang gabi, may 3 ka grupo sang mga persona nga nagdiretso na amat-amat diri sa may University of St. Lasal, Bacolod. USLS, hindi ko na magdubo ni mga 150 ka individual. Damo ba? Damo, galing kay hindi sila mag-intindihan ay kay do Cebuano kuno magambala. Ang ila tinaga Action Mar do Gasiribuano, no? Tiya mga taga diri nga traffic enforcer, hindi ka intindi kung anong ila ginatumod bla, no? Gina-check diri kay ang patrol sa Station 4 naglibot. Tiya ang iniwa residente ginsaylo sa isa ka lugar anay sa may Bacolod diri kay hindi magalit taga Bacolod ni. Pero ari na din sila sa may Lasal, mapila na sila Action Mar, no? Kay maparehistro sila kuno diri sa may syudad sang Bacolod. So subong naka-on standby na ang natabo sini diri ang mga traffic enforcer naka-on alert on standby na diri sa may palibot sang registration site, and then ang mga kapulisan ang patrol sa Baka 4 ang kapulisan o kanang patrol mismo sa headquarters kanang City Legal Office naka-standby na nga daan diri pa lang amo ni oras, so good sila standby kaya hindi na faktan kung ano pagdamo sa tao. Ari na to, di ko ito pang sa uno na napang. Mag-ala Cebuano speaking action dyan, kung Northern Negros, arang lugar sang Escalante, no? Escalante, ano pa, Calatrava, San Carlos, mamon ano? Mga uben panigali. Ari kan di sa lugar malaog ko Action Mar. Sige be, basi kon may maka-istorya. Wala man sila dala kaldero. Iba may dala kaldero, inapsa ko. Kompleto kidya may mga bag sila dala. Lailang may banig blaw. May requirements sila. Ba? Kompleto mo dala, no? Mga big lang jacket sila nakasalo sila. Kompleto sila dala diri, no? Ari man ako na pinagpas ko sa kanya radyo. Nagsulod sila Action Mar sa may Coliseum, no?
sulod sila sa Coliseum, pero jutay na lang. Ni kay Iban Action Mar, nag-retreat pakadto sa may areas ng barangay, Mandalagan. So hindi sa so gabi, Oo. pila ka bilog nong, ari din sulod. 7 pa lang ni sila, mo pa lang to na. Pulo sila tanan. Pwede sila ko, no? Okay. Pero paristro sila gani. Paristro. Nga rin natin sila mo ni Oras ko na. May leader sila, wala. Sila lang kida, Nga pulo. Daw mo na nga. Susubong din sila sa ilog, yung 4 sila. Yung sa ilog sa ilog, so dari sanay pa sa ilon? Unang na nakuha mo, di ba sa mga grupo ko, kung grupo ang siguro katapos sila. Oo. Di nila sa gibutang, kay alas 6 ko na sila, mahalin ko na sila, kay magkuha ko, sa kumilik. Maparistro sila? Oo. May 3 mandak pa, mga tigulang mal, maparistro man ko na sila. Arap sila ya? Oo, arap na. Ari mga ubin-ubin May alam ng gulang, ito rin. Kaya, ito pala. Dahil ang makota din sila. Kontaga din sila. Paristro sila bro. Ari mga makota din sila. Action Mar, no? Ari sila do. Taga-diin ka mo? Taga-diin ka mo? Bisa Alegre? Sa din sa araw? Sa din sa Bisa Alegre? Ano ka mga block? May block na dito? Ano ang mga apelido niyo? Ano lang? Kamu nga, taga-diin ka mo? Tingari na ka mo din mo na sa... Ano ka mo? Maparistro ka mo? Dili na ako mapilap. Paano ka mo ba? Gapo na katulong ka mo doon? Paano pa ka mo? Dili na ka mga tiner? Pinaka mo kabiglog? 8? Mobin pa ka mo ba? Pinalay na niyo? Yung 20 ka na ya? Yung plano po ka mo pila ba? Gabi, alas 6 lang. Alam na kami. Dili ka mo na yung matiner? Gasa na. Duwa yung magaling. May black 92 sa mga talaga dito. Pero sila mapulaw gina sila kung pwede sila tulog da. Dili na sila matiner. Bantayan na sila. So mapulaw sila. Mapulaw sila. Tulog guro. Tulog nga tindog guro eh. Ati laban-laban. Kito kayo. Kamu ni Oras na. Lakat. Kung Bisa Alegre, kalapit lang no? So pag abot nila action dyan, may gakwa sa ngalan nila ilista or standby sila nay? Bakit naka-track enforcer, may nagatipon sa ila. Pero pag abot natin, nabuka sila gold action mamong doon nag-silo-silo sila lang. Di ko tabi sa Piakripang. May isa pa yung go action dito sa area sa Eroreko nagdiretso. Lain man to sila, damo-damo man sila action nga grupo nga nag-end of the night dito kay na area sa area sang Eroreko. Pero kung nakita ko to nga grupo, hindi kin man nga mo sinadamo-damo. Ang kinalain to kay kompleto sa bitbit nila gamit. Ito, mayari din mga edad-edad na, no? Mga tigulang na action basi kung namatabo sila na mga pilang pakidaros na, senior citizens na? Mayari din ko mga senior na niko isa, ang isa mga 50 plus. Pero kadamo sa bakintol nila. May mga backpack, kompleto kaya jacket tayong, may mga pinutos sila nga mga dala, no? Dito to sa Piakpang, so may ano to bla? Check namon. Ito natin kung may kapang nakaton. Kay Bandi Action, nagapalipod, laga pa nago-nago sa mga building. Dahil sila nagpang lipod-lipod sa bunga gabi. Amot kung anong ginapanaguan nila. Kaya ginaano naman sila ka pulis, lang kung pwede, isaylo lang sila Action Mars sa may area sang sang gym para sila safety. Diba, ang galing kayo nag-pinalagyo. Pero, amo ginaguro sitwasyon, pero iti mapa-rehistro sila Ang lalagay ginano kay Bangkit Timpano, pag ini, alas 10 pa lang yari, ka na din nag-pila, kagang ibang ginapang silo, Action Mars sa mga areas, nga pwede sila makapasilong-silong, kay tibawal na mong ga-violate kasi ang ginatawag na curfew Action Mars. Anyway, amo ng pinakauliling update na lang anay, tigida, kutob,
Basta mga balita pagiging nadugan sa patrol bantayan mo sa Pondri sa Aksyon Radyo Bacolod. Live report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Jan Diaz. Sunod sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Salamat Akson dyan. Di man sila, hindi man na pwede punggan, kag hindi man pwede nga papulion. Muna kay kasi kung magreklamo, wala naman ang satellite voter registration dara sa Maya USLS mag-aksyon. Nakumbisay na sang Lunes mo kahapon, September 27, ka mga lawag na September 30. No, mga apat din na ka-adlaw mga ka-aksyon. Extended man, pero may aragi hapon, why ba kahibalaw bala? Na mga luyag magparehestro nga extended, no, ginpalawig sang Commission on Election. Ang voter registration hasta October 30, 31, may sapak bulan. Porque amo nang ginasiling nilang mas maayong temprano. Pero kung maghala kakapinitin siya man lang, sabi na kung may ginabatsag lawas nyo, hindi nyo pagpilita, base ko na matabo sa inyo. Kabod live la subong, pa-hospital, kaya kung hindi ba lang lalakag, hindi ba lang emerensya, gid. Ang kalaban ng mga hospital, mga ka-aksyon, way nagabaton, kay punong-puno na gid. May isa pa kabulan na extension na voter registration, mga ka-aksyon. Para sa 2022 na eleksyon. Ang eleksyon naman sa barangay December 2022 man na. Laban-laban mabukas na liwat bagong registration. Ang kumelek, no? Kay manti lain man niya barangay mo, lain man niya ang national kag local election. Kay Miguta Ryan Borja, salamat gadray, Marializa Denisa, Diding Alohamiento, salamat. Itanilio Jean, kanya lang ko ng family Velasco sa may Isabela, salamat. Jean from Mandalagan, Romy Castillo, good evening, Action Sir. Watching, God bless. Para 5:59 na. Pagi sa nga mahanon aksyon na patrol, temporaryo nga magatakop. Nagabalik kini buwas, same time, same station. With Action Eric Magbanwa. Ato sa mga Action Unit Reporters, ang News Center, Action Ang Defensor, Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom. Sabayin sang patrol. Sa Technical Control, Action Nelmar Madera with IT Expert, Action El Ray Dutelius. Ako naman, Action Marlon Herbayan, nagabilin sang good evening, sleep tight, good night, good night. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon!